Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Manila. Action Radio Philippines, Standard Time, las 6:03. Ang oras ginadulong sa inyo ang Scant Marketing. Tagkimo Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Enero 26, tuig 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defense. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Gov Lacson kag 18 kay Banpa ginpedalom sa isolation. Siyudad sa Bacolod may napulo ka mga vaccination center. Sa balita national, medical courses gintugutan sa face-to-face classes. Local transmission sang UK variant na kumpirmar sa Bontoc Mountain Province. Sa atong balita international, ikaduha nga Senate impeachment trial bato kay Trump madayon masunod nga simana. Sa sports balita, mga na-postpone hampang sa NBA nagsaka na sa 22. At sa atong balita entertainment, Ivana Alawi ginsorpresa ang delivery riders sang helmet kag cash. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon aksyon
Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa aksyon. Lasay sa 12 Action Radio Philippines, Standard Time, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Gain pedalon sa preventive isolation ng 18 ka empleyado sang DILG Bacolod matapos kabigon bilang mga suspected cases sa COVID-19. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Ray Fando Diaz II, gintalada sang gobyerno probensyal ang Bambocal Mountain Resort sa Minuyan, Banong sa Musya nga mo ang quarantine facility nga tiniran sang mga ini samtang nagahulat sa resulta sang swab test. Suno kay Diaz, kalakip ang 18 sa mag-in self-isolate bangod silang nakakontak sa opisyal sang DILG Iloilo nga nag-positibo sa COVID-19.
Ining opisyal ang nagtambong sa Provincial Anti-Drug Abuse Summit sa Negros Residences ang Biyernes, Enero 22. Gayong klaro man ni Diaz nga isa man siya sa mga nakatambong sa mga summit abang wala maka-close contact sa nagpositibo nga DILG official nga makabig bilang authorized person outside residence ukon Apur. Nagpaidalom sa self-isolation si Governor Bong Lacson umpisa sa bungad adlaw kalakip ang 18 ka mga empleyado sa Department of Interior and Local Government o DILG. Ini matapos magpositibo sa COVID-19 ang isa ka DILG Iloilo employee nga nagtambong sa Provincial Anti-Drug Abuse Summit sang Biyernes, Enero 22. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, si Lacson kag 18 ka mga DILG employees ay natalana nga magpa-swab test buwas nga adlaw. Dugang pa ni Diaz, kinahanglan nga magpa-self-isolate ang gobernador bangod siya ang isa sa mga naghatag sang Certificate of Appreciation sa empleyada nga nagpositibo sa virus. Kalakip sa magapakuha sang swab test amo sa DILG Negros Occidental OIC Provincial Director Roslyn Quintana. Setyembre 4, 2020, si Lacson ay nagpaidaluman sa self-isolation matapos magpositibo sa COVID-19 ang utility worker nga assigned sa governor's office. By the way, si Gob nag-self-isolate. Tomorrow, matest na siya because 5 days na. The result hopefully will yield negative and then he can go back to work. Ang kawain sa pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II. Ginapreparar na sa gobyerno provinsyal ang kaso nga pagsupok sa health and safety protocol kontra COVID-19 batok sa 5 ka mga migrants sa returning overseas Filipinos o kon ROFs nga wala nagsugid sang insaktong impormasyon sa ila pagpaulit sa Negros Occidental. 2 sa 5 mong mag-asawang halin sa London, United Kingdom nga nag-positibo sa COVID-19 pagbalik sa ila lugar sa Antipolo, Pontevedra. Ginpahag ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, ginaulat na lamang ang kompletong mga dokumento alin sa Provincial Legal Office kag resolusyon sang sangguniang panalawigan nga nagahatag sang otoridad sa pagpasaka sang kaso. May report ba ni sumiter ang probinsya sa National IETF agud ipabalo ang natabo nga misdeclaration sang nagransi ROFs nga nagpakilala bilang mga locally stranded individuals. Mayara na lamang sa napulo ka mga vaccination center ang syudad sa Bacolod para sa pagbakuna sa tiyon nga mag-abot na ang COVID-19 vaccine. Sudo kay Councilor Renisito Novero, ang chairman sa Vaccination Action Center team, humalin sa 22 ka proposed vaccination centers. Ini ang ginpanabuan sa pulo base man sa ginkasugtan sa damlaglang pagsapol sa COVA Council. Ginbatag ni Novero, nagakaigo na ang pulo ka vaccination centers bagod kung pasubrahan, posible hindi na masarangan sa mga healthcare personnel, resources o logistics. Ang vaccination centers na nahamtang sa strategic areas. Sa karon, hindi pa mapalayag ni Novero ang lugar bangod gina-validate pa ang inisang iyang team. Bacolod City Health Office, City Engineers Office kag iban pa. Ang syudad amo ang una na nga nagbakal sang 650,000 ka doses ng bakuna gikan sa AstraZeneca apang wala pa may baluan kung sano ini mag-aabot. Most likely, kasi makalabot lang kita kung CCAD emang pa ni Vice Mayor LC suggestion nila, if we have about 10, that might be enough. No? Kaya kung pasubrahan ka man, katama, basi hindi man masarangan sa aton limited resources, sa aton... Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Renisito Novero. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time TTX 500 ang nagabulig manubos ang blood sugar level.
Bayan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Una sa aksyon.
Action Radio Philippines, Standard Time lasay sa 24 kagaron sa detalye nasang balita nasyonal. Ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang face-to-face classes para sa pila ka mga medical courses sa mga lugar nga may ginapatuman nga pinakanubo nga community quarantine. Sulod ang presidential spokesman Harry Roque, lakip sa ginaprobahan sang presidente ang medical kag allied program sa tuyo nga hindi maumusan ang doktor sa Pilipinas. Una na ginaprobahan sang National ITF ang face-to-face medical internship sa University of the Philippines, Manila. Samtang nagapabilin sa gihapon nga suspendido ang face-to-face classes humalin 2020 tungod sa gihapon sa pamahog sang COVID-19. Indepensahan sa Malacanang ang desisyon sa gobyerno nga tugutan nga makapatigayon sang limitado nga face-to-face classes ang mga estudyante sa Medicine and Allied Health Sciences, ilabi na sa mga lugar nga may manubo nga risgo sa COVID-19 transmission. Sa news conference, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, dako mabulig sa healthcare system sang pungsod ang pagbalik sa nga limitado nga in-person classes and training sa nasambit nga mga field. Patag ni Roque nga kung hindi pag-ipadayon, maabot ang panahon nga wala sang may mag-graduate kag kung may pandemic, mahimo nga kulangon ang mga doktor kag health workers. Una ginkumpirmar ni Roque nga ginaprumahan sang Office of the President ang rekomendasyon sang Commission on Higher Education o CONCHED nga tugutan ang in-person classes sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. Samtang ginkumpirmar sang DOH ang local transmission sang UK variant sa Bontoc Mountain Province kasunod sang pagka-detect sang 12 ka mga kaso sa Banwa. Sulod sa DOH na identify ng local transmission para sa genomic sequencing. Samtang ginklaro sang Health Department kung wala sa may nakita ng ebidensya ang ahensya sang community transmission sa paglaptas sang virus sa Bontoc. Una nga nagpangwa sang criteria ang World Health Organization para sa community transmission sang COVID-19. Ang isang pagka-record sang madama mga kaso may clustering sa kaso sa nagkalinaing lugar kag hindi maangot ang kaso sa una nga na-identify nga source sang virus. Target sang Philippine Red Cross sa PRC nga magpatigayon sang nationwide COVID-19 saliva test sa Pebrero 1, 2021. Sunod kay PRC Chairman Senator Richard Gordon nga sa karon bukas na ang iladua ka machine sa Manila kag Mandaluyong kag may 28 pa ka mga machine sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod nga may kasara nga magpatigayon sang 1,000 ka test sa kada adlaw. Dugang pa ni Gordon, 136 ka saliva test ang ginpatigayon sang Red Cross sa kahapon Lunes kag ang presyo yara sa 2,000 pesos, mas barato kung ikumparar sa RT-PCR swab test. Palayag pa ni Gordon, ang presyo mahimo pa nga magnubo tubtob 1,500 pesos kung magdamo na ang magpakuha. Sa saliva test, kinahanglan nga mag-inom o kung hindi mag-inom, kaon kag magpanigarilyo sa sulod sang tunga sa oras antes ang pagkuha sang specimen. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time. Dugang ang mga balita pagkatapos ginlamang sini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod, #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Kag sa detalye sa aton balita international, patagayonon sa masunod nga semana sa House Impeachment Managers ang ikaduhang impeachment trial bato kay ana US President Donald Trump. Kasunod ini sa nga pagkato sa House Managers sa US State para dalo ng Article of Impeachment nga ginfile bato kay Trump bangod sa ginaligar pagtulod sinisang kinagamo sa Capitol Hill sa Enero 6. Si Trump ang pinakauna nga presidente sa kasaysayan sa Amerika nga mahimo ma-impeach sa nga ikaduhang nga kaygayonan.
Aksyon. Ang transmission sa Kongreso sa nasambit nga single impeachment article ang isa lamang sa ceremonial functions para sa imo nga hearing antes kumpirmahon sang Senado ang cabinet officials ni President Joe Biden kag aprubahan ang COVID-19 relief package sini. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa naman nga sports, balita nagsaka na sa 22 mahampang ang napospone sa NBA sa sulod lamang sa isa ka bulan bangon sa COVID-19. Subong nga adlaw wala na din ang hampang sa tunga sang San Antonio Spurs kontra New Orleans Pelicans. Padayon sa karon contact tracing kag wala nalabot sang duha ka team ang gina-required nga 8 ka mga players. Sadtong Domingo ginlutos ang Spurs ang Washington Wizards sa score nga 120-101. Nalutos naman ang Pelicans kontra Minnesota Timberwolves sa score nga 120-110. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa detalye sa aton balita entertainment, ginsurpresa ni Ivana Alawi ang pinaka-delivery rider sa pagi sa paghatag sang brand new helmet kag cash prize para sa pagkilala sa ginatrabaho. Sa iya pinaka-latest nga vlog, ginpahayag ni Alawi nga naghatag sa iya inspirasyon nga himon ini bangod iya nabatsyagan ang balatsyagon sa mga riders nga biktima sang scam. Suno kay Ivana, madamo siya sa nakitaan nga mga tawo nga ginhimo nga kaladlawan ang pagpang-scam sa mga driver nga nagapangabudlay sa pagtrabaho. Dugang pa ni Ivana, ginadayaw sini ang mga delivery riders bangod wala naguntad sa pagtrabaho sa piyak sang pandemic. Sa isa pa ka parte sang vlog, naging emotional man si Ivana sa makitaan kung daw ano nga na-appreciate sang riders sang ilang mabaton ang sorpresa. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 35 Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karong nga adlaw Martes sa Enero 26 sa tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Extension, Vitamin. Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,